sa 106.7 DYIFFM, ang Palangga po. Stereo 106.7 ISFM. Location nga 4,000 na naubos na delivered giya sa aton sa Santa Barbara. Mm-hmm. Sumangkot lang ko sa imo, sir, ang aton nga 4,000 na seeds kay Inisa ang para sa tanan nga mga manguma kung mayar lang kita sa mga ginapili nga tagaan. So bahin sa aton nga 4,000 seeds nga ini,
ang aton nga 4,000 seeds no, bahin man ini sa aton allocation nga may master list kita no nga nagalin ro mismo sa RCEP for those farmers nga naka-rehistro sa ginatawag naton nga RSBSA. So ang master list ara ang mga ngalan sa aton mga farmers nga naka-RSBSA kag may number of hectares kung sa diin sa number of hectares diyan kita kabase no kung pila ka sako ang aton paghatag sa aton mga mangunguma no. So sa paghatag naton may ano ina no may dobaga daw may legend bala no sa 1000 square meter to 0.5 hectares bali mahatag lang naton sa farmers is 1 bag of 20 kilos. So sa 0.6 to 1 hectare ang mahatag naton sa aton mga farmers is 2 bags no at 20 kilos. So sinuso mo mga miyembro sa RSBSA ngani sir? So halos ang aton ng mga rice farmers nga nakapa-enroll sa aton RSBSA. So sa nagligad tong semana brother sa nagligad sa nagligad kay semana to nakitaan ko to sa may municipal agriculture sa office to may ara sang ano kay na do may ara sa sang ginakuha ng from the PCIC. Oh, sang ligad no nga adlaw may check distribution no ang aton nga taga PCIC no. Kung sa din ang aton ito ang aton mga farmers nga na damage no sa aton nga sing cropping nga ini no. So sa mga damage may ara man ging kanaan sang balabaw, mga peste no, mga stem borer kag diyan sa mga dry spell no. So ito sa tanan mga farmers nga bali nakapa-insured kag naka-report sang ila of notice of loss sa PCIC kag na-approve ang ilang nga damage kag kang ligad lang adlaw gin pang-distribute ang ilang mga cheque. So mayo man kay nakasapin-sapin gawa sa kapirdihan nila sa may ilang kaumahan. So ikapila sa mga cropping sir. Bali amo na no nga ti ma-start naman kita sa first cropping na ruman no. So amo lang nang ang aton ginano sa aton mga mangunguma nga kung pwede pa lang nila no nga pa-insured ang ilang nga palay, ang ilang nga mais, ang ilang nga mga sapat no, especially sa ato mga livestock, sa mga baka naton, sa mga kanding, kag sa mga manok man naton no, kag sa agri-fisheries no, sa ato mga gasalagod sang panta, tilapia, nga kag sa iban pa nga mga just like sa andaw mga farm machineries, pwede man nila ina nga pa-insured gid no. Kay di tungod sa talad hindi nato may baluan no ang klema nga kisa ano garabisa ng ato nga palay kisa ginabahaan pa no. So amuran nga mas mayat gid nga ato mga farmer makapa-insured no. Asa ko sa imo sir sin o bala ang pwede makapa-insured? So ang aton nga pwede makapa-insured nga farmers ang farmers nga nakapa RSBSA kag siya mismo ang actual tiller nga siya man mismo ang gasto sa iya nga umano kay gina-discourage namon ang mga porsyentador nga hindi gid sila dapat pwede nga mapa-insured no. So may ara balang square meters nga maximum or minimum? Ang sa paray minimum is 1/4 hectare no. Kag ang maximum is 1.5 hectares lang gid ang pwede nila nga pa insured no. So sa balaydan no, so sang una nag 50 pesos sa subong nag 65 pesos no, may adjustment ang taga PCIC ngang ila lang na ginabaydan sa ila lang gid la nga life insurance no. So sa life insurance dala na inang ila mga crops nga pwede nila nga pa insured. So ano kung sa may PCIC ask lang ko kasi syempre hindi man tamang umuha pero curious lang tabla. Sa 65 pesos nilang baydan para magpa-register sa Philippine Crop Insurance Corporation nga inista. Tin sa legal gani ang bal no ma may ara na sang distribution of check sa kapirdihan nila ba. Ang ano ang included sa sininga ginabaydan nila? Ano so, mga benepisyo? Ang included kung ng aton nga farmers nga ma-accident no, pwede gid sila maka-claim no sang insurance kag mismo ang farmers nga accident plus may
tanong pa siya nga palay, may additional na no nga insurance no. So kun sa accident, kung mapatay away mga nating na pangayo no, madisgrasya nga ato mga farmers. So sumatotal ka na ginabaydan sang taga PCIC 50,000 plus kun may palay pa siya nga wipan harvest. Te may additional na nga 10,000 so suma total mga 60,000 ang makuha sa isa ka farmer no nga na disgrasya plus may standing crop pa siya no. Maski hindi in line sa panguma ang gintunaan sa iyang kamatayon? Oh, on accident. Kay ti ang atong ginabaydan is life insurance dala na lang aton nga mga crops. Oh. Okay. So mayo gid no sa 65 pesos mo insured ka na. So depende man kay square meters ang imo nga kaumahan. Sir, mangkot lang ko sa imo kaysa mo pala aton nga bising-bisig kaya aton nga Municipal Agriculture's Office. Ano pala ang mga aktibidades niyo subong para man makabulig sa aton nga mga manguma? So, ang sa talad, kanda kami meeting no sa aton barangay, sa especially sa aton mga farmers no. Kag anong mga programa nga gahalin sa aton Department of Agriculture, ginapaalinton man namon sa anda no, especially talad nga naga-clustering na kami no sa ato mga farmers nga dapat maka-join sila sa cluster no. Mapa-member sila sa cluster kaysa diin ang aton tulad nga mga farm inputs just like sa aton mga seeds, sa aton mga abono. So ang isa ka farmers dapat makapa join no sa aton nga clustering sa tagsa naton ka barangay no. So po tamaran ko mag-clustering ka mo sa barangay. Anong ginobran nila sini? So sa talad, ga-validate kami sa itong mga farmers, no? Kung bala ining farmers ang gaumapa o kung wala. Kag may application form kami nga ginahatag sa itong mga farmers, nga dyan nila yung na-fill up, no? Ang ngalan, ang ilang mga area nga ginobra sa ilang palayan, no? Kag ina, pag-submit sa amon, kag i-verify, kag i-submit man amon sa DA no sa aton sa region no sa coordinator man mismo giya sa Santa Barbara nga taga Department of Agriculture. So bilang isa ka agriculturist Sir Nunoy, Sir Nunoy na lang ba ko. Ano ang imong matugyan or mahatag nga advice sa aton yung mga nguma kay man titanan-tanan na kita apektado sa ang sila nga sitwasyon subong ni El Nino kagambal mo ganit nagkapasulod na kita sa first cropping kag ang iba nato yung mga uma subong naka land prep na diba kay man timan ulan mo. So ano subong ang pinakamaayong nga itanong magluwas sa paray? Sa tulad, kung may mga bakante makita, no, nga pwede natin matamnan sa mga vegetables, no. Ang mga cut crop lang nga vegetables nga ang anda nga kinanglan sa tubig, limitado lang, gamay lang nga tubig nga ma-require para ma-produce natin ina nga vegetables, mas okay gid para nga may source of income sila. Kag magsagot-sagot man sila sa mga manok, kung may mga baka sila, kanding, ano, pwede sila kasagot. Kag kung may mga programa man kami sa mga vaccination o kung sa mga biologists no biologics nga pwede naman mahatag sa farmers, may available man kita kisagya sa aton nga sa Office of Municipal Agriculture Office. So ask lang ko sir, nakapanghanda na kamo subong kay man tibalaan naton bulan sa Mayo pagpatak sang Hulyo ni tikulula na nakapanghanda na kamo para sa pagsulod sang rainy season? So okay no nga sa tulad mura no nga ginalibot namon ang tagsa ka barangay sa especially sa atong mga farmers nga ang aton dapat himuon kung magtanom na kita siguro doon gid naten nga may source man kita sang tubig no hindi lang kita para basta nga magsabog nga wala kita source of water kay tikisa hindi naton maano no hindi man naton maano ning tawag nga mamanan no kung kisa maka ulan isa hindi naman no. So amo lang gid na ang isa gid kanamon nga gina ano sa ato mga farmers nga mapa-insured lang gid amo lang gid ang ginapangabay gid namon sa ila. Daw curious ang gid ko sini kay man ti naglabig ng aton ni El Nino fenomeno ng aton nga mga manguma ang ginasarigan man lang ilang uma. So ask lang ko sir, may ara balas ang mga manguma naton subong nga daw ara gid ba lang nga daw
wala na gid, kinkulang na gid nagapangayo isang bulig pa arin sa inyo. May ara bala? Down na gid bala. Nga daw wala na gid. So say ang iba na to mga farmers ni kag especially sa mga vegetables farmer ga agtugid sila sa opsida no kung may seeds bala nga paghahatag kami. So may diyan man kami ginahatag sa ila nga at least amuran nga makadugang no kang source of income nila samtang nga gahulat pa sang ulan para man sila nga palayan. Kag amo na eh nga tagaan mo sila seeds kag ilay na nga pagpatubuon kag sagudon sang mayad kag at least makabaligya sila no. Okay, thank you very much kids. Sir Nonoy, ask lang ko kumusta subong aton nga vaccination sa rabies naton, tapos na, di ba? So natapos na ma'am. So may ara pa nga nagkakadto sa opisina ninyo to ask kung may ara pa kita sa extension for the anti-rabies vaccine? Sa iba nang ma-walk-in no nga wise sila na pa vaccine no sang during sang mass vaccination sila nga barangay. So gakita man kami mama nga ginabaksina man namo ang ilang ayam nga para sa atay rabies. So may bayad? So may bayad lang. Pero ang bayad, sir? Sa tag 20 per head. Marato lang 20 pesos per head. Pero pwede lang gali. No? Kami mas kinatapos ng ato niyang lagaw-lagaw sa kabarangayan for the anti-rabies vaccination. So pwede man lang gali sila makakadto sa ato sa niya office. Agriculture's office para magpa-vaccine sa ilang mga ayam. So asan ko sa every family, unlimited? Kung may available mong kita nga vaccine, pwede gid, no? Nga at least masaramat na ng ilang ayam vaccinan. Timayo, kaya amon itong daan, pagkulong itong bata, ang ayam kang akan, hinablas na pulo, itibilong. Pero breed man, sir, breed na to ang ilang daw, ipat ko sa breed kang ayam, pero daw pulo, itibilong kang bata. Kaya mo ramaran, ikaw pangita raman kung sino ang makasagod, di ba? Kaya man, kung breed ta na mayad, pagkaring kaya mo raman, mabudlay bala, magasto, by the way, magpakaon. Magpakaon. Ang atin nga mga layaw nga mga ayam nga dyan, masigin sa diin lang, pati ganyan basura, ginakalkal nanda, di ba? So, asan ko sa imo, sir, kumusta na subong atin nga update para sa, nag-train kita para sa atin nga mga, diri sa atin sa may LGU, para ba sa atin nga impound, mag-dog impound ba? Nag-train kita subong or wala pa? Natapos na to ma'am ilang training no nga aging conduct sa aton nga provincial vet sa aton nga sa bahin man sa municipal agriculture staff kag sa taga MPOS no so na training naman sila kag kung saan nakaumpisa na sila panakop iyano ko lang si Sir Joe Ben. Asa maumpisa nagid gali panakop wala kita sa mga gin-train halin sa mga kabarangayan. Siguro may mga taga Suna man no nga gin-invite no especially sa mga tanod siguro kasi may naka-attend man. So kung nag-umpisa ano himuon ra sini malibot sila sa ila ka barangayan o malibot sila sa bilog niya Banwa. So siguro ang ginanog gan sa Banwa no mga stray dog bala nga isa hindi na to imbitar nga isa gapanaw ko lagi nakagat ka no so amo gid siguro ang unahan gid ya sa Banwa. Labay lang ako sir kumusta kay man ang aton nga pinaka ano gani ni ang pinagid ka naton nga concern by the way ang aton nga Santa Barbara Public Market nga kun sa diin may mga ayam kaisa nga naga syempre nagasaka sa papag naton so kumusta subong update naton. May ara pa bala or wala na sa mga ayam? Oh, kami patali nga wala na. So, siguro may dyan pa man nga pinambilog na lang siguro. Kagamugan ang ito ay tagaan sa intensyon. No? Nga at least kung madakop sila, kag ma-inpound, why nakita sa mga ayam ang lagaw dyan no? Sa tinda. So, kabay pa sa mga tag-iyak, ang mga ayam, mga jabaw, higti nyo man ayam ninyo, kaya di ba basula sa may Santa Barbara Public Market, daan may dyan kitang, pwede ayan, may dyan kitang kudal, di ba? Kudal sa entrance, para nga, hindi sila nasulod. Pagkaring, kaya di ang mga ayam, galukso man mo.
So, amo lang ganun siguro eh, at least kung may kudal, at least masikyo nga hindi sila makasulod, kagaway problema sa mga tao nga hindi sila makagat. Pagkaring aton nga Santa Barbara, public market, maskin sa diin ka lang dyan magsuhot-suhot, man mo hindi man lang aton nga entrance, exit ang bukas. May kakatagiya. May dyan kita nga mga area dyan sa mga barigyaan nga pwede man lang sa makalusot-lusot mo, di ba? Hindi lang entrance exit ang bukas ah, pero madyan nga mga area diyan sa mga barigyaan nga bukas man do may ano do may alley bala do may pathway bala diba si yung kaisa diyan naman surot ang mga ayam ang aton nga ginaano katyagi ang aton nga kasiguruduhan sa ikaayong panglawas ang aton nga mga pinalangga man nga mga pumuluyo nga nagapamakan dira sa may tsenda ba o kabay pa mga pinalangga aton dira ang mga tag-iya bala sa mga papag nga ni yung kasi nyo ano yung mga papag nyo every morning. Tapos bantayin nyo nga wala. Gitsang ayam ako no kote nga magsaka. Diba? Kaya budlay rin. Magkita kamaan. Balakon basi ang mga ayam nga rin. Pumalat nanti grabis. Talang-talang kita magkarabis. Basi mag-zombie town kita. Ay, tap! Hindi lang, diba? Amuran bala. So, kabay padaad sa mga panawagan sa mga owners natin. Tug owners natin. Nga, be responsible man sa pagbantay ka inyo nga mga ayam. Hindi man pagbantay, hindi nyo lang papasudla sa may tinda para nga matinlo man ang aton nga mga papag. Anyway, sir, mangkot lang ko kanimo. Tapos na kita sa aton nga... May update lang ko, sir. Oo, go ahead, go ahead. So may update lang ko no, sa isa man kabahin sa proyekto nga nagalin sa Department of Agriculture. Ining aton ginatawag nga mushroom production facilities no nga ginhatag gin-grant ini sa aton Santa Barbara Integrated Mushroom Farmers Association no so ini isa ini ka facilities no kun sa diin ang aton mga farmers grower nga gin-organize nga ang ilay na nga facilities nga diyan sila nga ma-produce ang ilang nga oyster mushroom no sa ang area tulad tuya sa Barangay Manayang no ang site no nga pag tindugan no sang ina nga facilities nga building no so sa tulad ga umpisa na sila sang ilang pag construct no sa dito sa Manayang no As lang ko sir sa diin nagkaroon ng budget natin para sa mushroom facilities sa siya. Department of Agriculture no sa worth 2 million no para lang sa ilang mushroom production facilities no. Okay. Actually, so ang sa analang kang sabahin sa aton nga mushroom association song ila lang nga ginhatag nga counterpart ang lupa lang gid no nga 200 square meter nga pagatindugan sa aton nga mushroom production facilities no. So ang aton nga mga asosasyon nga diyan sa may mushroom growing Santa Barbara sa natanan? Oo, oh, taga Santa Barbara na sila, ma'am, nga grower na gin sila. Nag-growan sila sa mushroom. Okay, so that means nga madyan natandang, di ba natin matawag nga plantation dyan, di ba? Kahit tiwa ay man dyan ginaan. No, plantation, brang tawag, mushroom plantation, brang tawag ka dyan, sir, or ano? Bali, backyard lang. Backyard lang. Ito, pang, kahit ang aton ng mga grower, ang ilang area is, may mga 100 square meter lang no may kapasidad nga diyan sa andang 100 square meter may mga 1000 fruiting bags no kung sa diin ang fruiting bags amo nang ginatamnan nila no kang mushroom no kung sa diin inang fruiting bags dira na siya magtubo ang mushroom no So actually na nakaabot man ko sa aton nga mga members plus ang association sa mga mushroom growers diri sa may Santa Barbara. Sa nagligad pa to by the way nga binulan mo, nakitaan ko man sila sa may conference room. Pero curious ang ko ni kung paano di ba lang ang magtubo kay man ako sa aton ba tong the farmers day naton diri sa may Santa Barbara. Ang nangayo man ako sa DEA sang mushroom. So duwa gitong hinatag nila sa akon. So, ano, ginasprayhan mo lang na bala? Ginasprayhan mo lang sa tubi. Pero ang akon, itong pag-harvest, itong kaapat, kalima lang, tapos wala na. Wala na dayon. So, amo na no, ang aton nga pagpatubo sa mushroom, no, ga-depend magkita sa
substrate no sa aton ginatamnan no. Mm. Kay sa aton usual na ginagamit sa aton nga farmers gagamit sila sang ano no sang sudas no. Sudas purely sudas nga gina may additional lang sila nga ginabutang mm-hmm. amo ra aton mga lime sugar no. So at least additional nutrients no sa nga pagdako sa nga aton nga kalanon sa nga aton nga mushroom no nga para maka produce siya sang mayad nga kalidad no. Mm-hmm. So tanan for example pareho sa ako na hindi ako mushroom grower so mahimo mayara bala ka mo sa mga training sini para sa pag syempre sa pagtanong sa mushroom. So sa bayan sa training no kung may mga farmers kita nga interesado nga mag-learn kung paano magpatubo sang mushroom no baliga invite man kami sa mga resource person no especially sa aton Department of Agriculture nga sila ang maging resource person nato no kag mismo sila man ga provide sa mga tissue no nga murang aton pagagamiton nga itanom no kag sila man mismo ga gahatag sang mga materials yo just like sa aton nga sorghum ang aton ng mga protein bags no kung sa diin ang aton ng mga participants maka hands on gid no kung paano mag magbuhat sang ginatawag natin nga protein bags kung paano naton inoculate ang mm-hmm. ang tissue ang aton nga spoon no into protein bags no so at least makahibalo sila no sa umpisa pa lang paghimo sang tissue nga aton nga spoon ang spoon ang muna nga aton nga kung binhi no do binhi no nga ipaga sulod nato no sa aton nga protein bag so marakaka mga steps no nga dapat nanda mahibuloan kung paano nga mag tanom sang sina nga mushroom mabudlay para sir ang mapatubo sini so mabudlay kay halos no halos itutukan mo gid sang chimpo kag kapisan no kay una karan ti mag-gather ikaw sa mga agricultural nga mga substrate do just like sa aton nga rice straw aton nga sudas aton mga banana leaves aton nga corn cob no so amo na nga aton paggamiton as substrate mm-hmm. so after karan aton ina i-chop no into small piece no at least ma-chop naton kag ina aton ina ipag sulod sa plastic no after mm-hmm. naton chop isulod naton sa plastic nga heat resistance nga plastic kay stem naton ina no nga aton nga protein bags so stem naton ina it will take 6 to 8 hours no sa ibutang naton sa drum kag ipa sterilize no so after kang 8 hours so kun mag bola naton sa may drum kag ipa bugnawon so that's the time naman kita nga i-inoculate natin ipasulod natin ang binhi sa aton nga protein bags no after a month makita rin natin na no nga gatubo ron mamana natin nga buhi no kay may mga mycelia na bala makita mo mm-hmm. nga daw thread like nga gaputi nga it meant to say nga buhi ang aton nga mm-hmm. punggos nga hindi kontaminado kang mm-hmm. iban nga punggos no pakabudlay man gali no oh. Pero ang aton nga mushroom production guys sa may Santa Barbara do nakabati ako pero do hindi kinabla well known bala ang aton nga mushroom production so kumusta ang aton nga kita sa mushroom production in a year guys sa may Santa Barbara so sa aton no nga sa aton production sa talada ti mambalatan nga gamay pa lang no ang ma-produce kay ti ang aton gina-produce ang aton mga mushroom grower diyan lang mismo sa local natin ubos doon okay iti may diyan mga consumer nga gusto ina ang klase nga oyster mushroom no mm-hmm. ang puti ala sir no ang puti oo pero kay, kay may giyas aton ang commonly ginagaang ginapatubo ang oyster mushroom may puti kag may gray no so may diyan pagit ko nakita ko oyster may pink kag may yellow nga mga variety oo mm-hmm. Pero nga itong common league yung ginagamit ni Spute kay iti grabe ang iyang production mas mm-hmm. dako kumparar sa iban nga mga variety. Mm. So asan ko, ano ang temperatura nga kinahanglanon sa sili nga mushroom para magtubo? So dapat ang mga temperature, no, hindi kita, dyan lang kita sa 70 to 80 degrees Celsius. No, kay iti usual natin inigina, no, is indoor.
dyan ato yung napatubo sa building mismo nga hindi ma-direkta ang adlaw makasulod, no? Dyan lang sa ato lang yun nga mga balay pwede natin, no? Sa ato nga mga bay kubo pwede natin dyan nga ipatubuon, no? So, apektado man ang atin yung mushroom growing tulad kaya manamot tsaka init? Oo, sa tulad, apektado gid, no? Nga halos way gawa harvest kay tungod grabe ka init, no? Biska na nood pa ka mist nga spray kang ila nga tubig, butangan sa tubig na sprayhan, no? Para nga mag mabasa, no? Ang ila nga protein bag. So, iban way nagid ka tubo, no? Kay tungod sa grabe ka init. Okay, thank you very much, kid. Sir Nunoy, ask lang ko, sir, kumustang update atong subong sa Sentineling natin para sa ASA. So, sa Sentineling, ito ang ginaprocess pang mga documents, no, kagina i-submit sa provincial vet, no, for the funding. Okay, so thank you very much, kid. So, balik lang taliwat sa may mushroom, kati yung balmo, ginampisaharan talag tukod ang atin nga mushroom production facilities. Diba, sa may barangay Manahiyan. Pero kabilo kami yan, bro, natin ka dyan, sir, sa asosasyon. So, sa ila asosasyon, may 45 members sila. Sa Giano, sa Santa Barbara, no. Kag after kung magtapos ng ilang facilities, dito na sila, no. Ma-produce kag tuya man sila magurubra, no, sang ilang protein bags plus inoculation sang ilang nga mushroom, no, dito sila ma-produce kag tuya man sila mag-abi sa marketing, mag-wrap kag mag-kilo kag mag-distribute, no, sa tagsa nila kag consumer, no. So, ang kita, nanda ka siya, ano dyan, turunga, anda sa 45 members, or ano matabot? So, ang kita, ti, ano nila silang association, ipag pundo. Ah, pundo. Pero ang anda nga kita, nanda as farmer, ginabuhay man nanda dyan, or ano? Or pundo lang para sa... So, pundo lang ay, para silang ano, sa asosasyon. Damarang lang yung panamdam ko, ti, kung dyan na sanda matutok sa may asosasyon nga ginaubaran nanda sa mushroom growing, ti, paano talang ba yung mga adaw-adaw mga kinanglanan? Ang mga ginapanamdam ko, bala? Kaya talad nga daan, syempre, bal naman, ginakulang talad ang supply ka mushroom, kaya ti, sa kainit sa panahon talad, diba? So, pwede naman soy nila nga, ano, no, kung ma-after sang ila production sa Manayang kag gusto man nila nga maka ano liwat na maka-produce ang ila ko galingan pwede git. Okay, so that means the training ground ang ano, di ba? Tapos andi association tanan-tanan sanda diyan, pero kung gusto nanda nga mag-solo sanda pwede git. Okay, thank you very much, git. Sir Nunoy, may diyan ka pang luyag idugang? Wala naman, mama. Okay, basi may luyag nga tamyawon sa imo opisina? Sa akong makaupdanan sa opisina, mayong aga lagi sa inyo. Okay. Thank you very much, Gid. Sige, ma'am. Ang aton nga agriculturist one, Sir Delphine Capioso Jr., halin sa Municipal Agriculturist Office. So, shout out lang, Danay, sa mga dira nagkaon sa may marinas, pansit mo na gutuhan and eatery, kaga pa-shout out sa may Shopee, sa may tinda, kag-elementary teachers from Marina. Again, Marina, Pansit Molo, Gutuhan, and Eatery. Kag subong man, ni calls 888 Laundry Shop. Kabay pa, nga inyong sakdago ni nasa kaduan. Oh, magpalaba ka mo dira, barato lang. Sa may tubangan sang Santa Barbara National Comprehensive High School, N&B Building. Anyway, oras na to, 14 minutos na nabigay sa takna ng alas 11 sa aga. Kadasig sa aton nga inoras, no? Anyway, wala takay balo kung ang aton nga Liga President magaprograma 11:30. Pero kung wala siya, ugunaraysyo din na ang magaprograma karon sa ugunaray kong udo sa alas 12. So, utuman ang aton ng iban excited na para sa search for Miss Universe 2024. May iban yung mga empleyado diri sa LG Santa Barbara nag-leave gid para lang makakadto in support kay Alexi Brooks. Alexi May kay Mosa Brooks. Ang representative sang Iloilo para sa Miss Universe 2024.
Wala tawang takaroon ah. Wala nang iya nga performance. Anyway, sa ato mga pinalangga, ano naman ang brown out ganyan yun? Actually, natawag ko kagapon sa my Eleko. Ang bago ko, sir, ang inyo kung ko nga post. Kag ang ginpadalarin yung nga press release sa amon, dari sa my ISFM, ang bago ko sa ila. Lain, ang bago ko. Sa inyong post, sa inyong page, by the way, wala ang Santa Barbara kag Kabatuan na dala sa brownout para sa Sabado. So natingala lang ako nga ang press release ninyo agit padala sa amon ara ang Santa Barbara kag ara ang Kabatuan. So thank you man sa ilang manager by the way. Nga hambal niya, pasensya mo kung may update na ginbago namon. So padala lang kami sa inyo sa bago nga press release. So kaya man kay ano sila? Kay Sir Villanueva, dira? Good morning. May lang kay Ara Balahaw. Action agad, ah, di ba? Ang ginpadalaan kita gilayon sang ilang bagong updated nga schedule sang brownout. Oh, mayo lang, di ba? Kay man ang ginhatag nila sa ato, hamba ko sa iba, sa iba naman fake news kami, sir. Nga ginhatag yung sa amon niya press release lain. Kay lain ang mga kabanuhanan. Kag ang ginpost niyo sa inyong page, Facebook page ninyo, lain man. So, kinahang klaroho nato ni kung may brownout bala, kag kung wala ang Santa Barbara sa Sabado. Kasi syempre, kung mag-brownout yung 12 hours, ang iba niya nagka-plano na iyang maglagaw-lagaw mo, magkadto sa iban bala ang mga banwa, nga wala sa brownout, kung magkadto sa may beach, di ba? Ang mga siyang plano mo, ang iban to yung gani, kaya binili ang Santa Barbara, brownout sa Gihapon sa Sabado, ang iban to yung nag-offer na sang renta para sa ila yung ano kayo na, nga generator, oh, di ba? So dapat insaktong aton nga balita mao sa mga Eleko, sir, dapat gina ano ba na, maskin paano natawagan niyo kami kay malapit man lang kami dito taga Santa Barbara man lang kita tanan-tanan, kung mayara abla ta ka tani kamo sang update, ambalan niyo man kami gayon indi nga kami payaang ma-check sa inyong page every hour to check kung may ara kita sang paraabuto naman nga brownout. So ambalan sir, pero never say oh ang pasensya ko no kay tinaulihi lang ang ilang update nga press release. Anyway, so sa may Sabado, oh, good news para sa mga Santa Barbara nons, hindi lang mag-golpe na naman yung surprise brownout, ha? Amo na ni Bragin, padala ninyo sa amo niya press release, bago na ni. Basi isla nyo naman, blabwas, nga lain naman yung schedule naton. Oh, fix na ni ha, Eleko. Eleko uno. Oh, fix na ni ha, basi iba lang ha, press release yung nga bago ang ginpadala sa amon. Basi ilisa nyo naman, boss. Basi itadun nyo naman ang Santa Barbara kang kabatuan, dire. Kabay pa. Nga hindi lang. O check ko karon. Kay basi meron naman kita sang update. Anyway, brownout. Brownout sa mga Sabado. May pagbago sa mga lugar nga apektado sang NGCP brownout sa may Sabado. Mayo 25, 2024 from 5 a.m. to 5 p.m. So, 12 hours ang brownout. So, wala na din na dalas may press release ang Santa Barbara kagkabatuan. So, are ang mga munisipalidad nga may brownout sa Sabado, May 25. So, banwas ang Alimudyan, Gimbal, Igbaras, Leon, Miyagaw, Utod, San Joaquin, San Miguel, Tigbawan, Tubungan, bilog ng munisipalidad na siya, ha, brownout. Kag portion sang Maasin sa may Linab, Punong, Siwalo, portion sa Sitio Ignaripay, brownout man. Kag sumungman portion sang Pavia sa may Aganan, Don Julio Village, CPU Centennial Homes, sa may Balabag sa may Avida, Monticello, Park Regency, Providence, kag sa may Hibawan sa may Savannah, Lumina, Ion Centennial Home, kag Loisandra, kag sumungman sa may Pandak, Centro Verde, Deca 1, 2, 3, Westville, portion sa Ungka 2, sa May Park Regency. Initungod sa paghimuon niya pag-maintenance ang linya kag pasilidad sa kuryente sa National Grid Corporation of the Philippines. Pero hindi taanay mag, ano di? Mag ano na gani? Magrugyang wala brownout sa may Sabado, kay man, may brownout sa Domingo. Oh. Hindi tadi kaluwas.
brownout sa may Domingo, portion sa Santa Barbara from 8 a.m. to 2 p.m. May 26 na sa ha, 8 a.m. to 2 p.m. pero portion lang sa may Miraga Gibuangan, portion sa may proper, sa may near road going to Barangay Lanag, kag sa may Agutayan, portion man sa may Sitio Urban. Sa ano na siya ya? Sa may Domingo. Mayar na kayo ng Barangay GMTD yung wala brownout. Mayara pa kami sa online meeting sa ako yung mga batchmates sa may Sabado para sa aton nga amon nga alumni homecoming sa Barangay General Martin T. Delgado Elementary School. Alumni homecoming man kami ay, di ba? Sa June ang amon nga alumni homecoming. So, kinahanatong nga preparahan nila sa para man mo yung successful ang alumni homecoming sa amon nga elementary school. Anyway, sa may kabatuan naman niya, brownout ba sa? Wala ka muna dala sa brownout sa may Sabado, pero inyo ya, dira sa may kabatuan, which is matulog man ang ating signal, was inyo brownout. Mayo 23 from 8 a.m. to 4 p.m. Oh, eh, grabe no? 8 a.m. to 4 p.m. para ka oras na isa. 8 hours yung brown out. Lawig man niyo. Portions ng kabatuan sa may Akaw, Kalayo, Duyan-Duyan, Gaob, Gibungan, Tigbawan, Inaka, Itusur, Kagnorte, Manguna, Pamulugan, Tabukan, Talanghawan, Tinuan, Tering, kag Tupol Este. Kag sa may Santa Barbara, of course, bus may brownout from 8 a.m. to 4 p.m. sa may Kadagmayan Norte. Porsyon sang Kadagmayan Norte. Kadamo sa mga ginauyatan, Godrio. Ang schedule sa brownout ni sa... Pero hindi amo lang na ah, may ara pa kita sa mga amo ni nga nagalawig. Amo na ba nila kun mainit gani ang panahon, hindi lamang tubig ang problema naton kundi kuryente man. Amo insakto na sila. Kay man dako nga bultahe ang aton nga ginakaon every day, kay man damo kita sa mga appliances nga ginagamit nga amo ni kainit sang panahon, kay ginapanugyan sang aton man nga mga senador. So, aton yung mga katastaasan, yung mga officials, nga kung mahimo, mag-save man kita sang energy. Kaya kung hindi kita mag-save sang energy, subong yellow alert kita, basi mag-red alert, subong tambalon, ano naman kita eh? Ara, walang rotational brownout naman kita. O, brownout 12 oras, tapos siga 12 oras, brownout 12 oras, siga 12 oras, amun abala. So, kinahanglan, mag-save man kita sang energy. Kaya man, kung mag-save kita sang energy, okay, ang aton ng mga kilowatt ng kaon sa kuryente naton, maganubo. Anyway, oras na ito, 23 minutos ang nagdigas sa Takarakaras 11 sa aga. Kamu sa gihapon nagpamati sa Radyo Pisina upod sa akon, Ogun Zoyla Cordero. Oktob kita 11:30, kay arang aton nga president, mag-aumpisa na siya sa iyang programa, Ogun Nanay Kun Uto at 11:30. Kadamo sang disappointed subong sa Metro Pacific Iloilo Water. Pero mabudlay dire, kiman close to critical na ang level source kansa alarming rate na ang aton nga water level. Kaya muna sa ang ginaproblemahan aton subong kung sang una ara pa sa normal, subong nubok na gid ang aton nga water level. So, ari yo, 57.142 million liters. So, per day sa una, pero subong 56.200 million liters na lang. So, naganubo nga naganubo ko na ang mga water level sa may Aganan River, Maasin, Halaor River, kag Tigom River. Amor siya nga ba sa Metro Pacific Iloilo Water na sa alarming rate na ang aton nga water level. So, ang aton
na lang ginapangamuyo sin eh. Ay, bang, gina-heart-heart pa pati Bagyo. Bawdo, amo man ang himuunta. Kay man, ang problema natin subong tubig. Ang pagkani sa iban, kuno maproblema kita subong sa El Nino phenomenon, sa dasong problemahan naman natin is La Nina. So, ang amo nang taya, sa unang mga panahon, mga pila na kadekada ang nagliligad, by the way, amo na siyang ikatabo. Pagkatapos ng El Nino phenomenon, ara na La Nina na magasudod sa tingon sa tingunulan. Pero ha, nanotice ninyo, iba ng panahon subong. So, hindi natin mahambal na pagkatapos ang El Nino, malanin niya kita. Kaya disyerto, gani subong, wala naga-laka na naga-ulan, ginbaha gani, di ba? So, climate change. So, hindi natin masigurado, subong, nga El Nino phenomenon kita pagkatapos sina La Nina. Anyway, oras na ton, 4 minutos ang nagligad sa... Ah, nagligad, galing. 24 minutos ang nabili ang tismag abot ang alas 12 sa udto. Pero 4 minutos ang nabili ang tismag alas 11:30. Kay manong tapos ng ako niya programa. Sa mga magagmay na ton yung mga negosyante, especially dira sa May Maravilla Street, na temprano pa nagbrugtaw, dira ay Maricel Nida. Kay sa iban pagidira ang mga magagmay na ton yung mga negosyante, nga aga pa ko kagina dito naglabay sa may tubangan sang eskulahan. Siyempre, kay dira gaman ako maglabay kung aga, magkato ako dire. So, mga estudyante, busy. So, nag-asa ko sa ila kung kumusta may klase. Bala sila? O, may klase sila eh, kay ara ang mga kabataan. So, ang graduation nila ya is May 29. Pero iban yung mga private schools diri sa may Santa Barbara. Iban doon nag-graduation na gani. Pero anyway, are yo, mag-ulang gini nga balita, nag-init-init ba? Ang aton yung pinalangga nga Presidente Bongbong Marcos in-aprobar na ang pagbalik sa old school calendar. So buo pa pa doon, 2024 to 2025 naton nga school year ang aton nga klase mag-aumpisa sa July 29, 2024, kag magatapos ini sa April 15, 2025. So hopefully kung mabalik ng aton nga old school calendar year ang aton nga number of hours sa pag-eskwela sa aton nga mga kabataan, mag-insakto na, hindi pareho subong nga permi lang gina-announce na wala face-to-face klase, suspended ang klase tungod sa mainit nga panahon. Kay man, ang ginaka-apektuhan sini, syempre, ang pag-eskwela sa mga kabataan. Ikapila kita sa mga illiteracy rate sa bilog ng kalibutan. Sobra sa 200 ka mga pungsod sa bilog ng kalibutan. Ika number 88, by the way, ang Pilipinas. So, subong daw ginaano na nila ang kinahalan na sa grade 3 ka, kabalo ka na magbasa. Kay iban, subong, grade 3 na, hindi pa si gahapon kabalo magbasa. So, ako na siyang epekto sa umpisa sang COVID. Na 2019, mga kabataan naton, wala sa face-to-face. Wala sa face-to-face classes, sa balay lang sila. Siyempre, ang ginatutukan sa mga kabataan, hindi pag-eskwela nila. O doon may mga sila sa mga online classes, ang ginatutukan nila, siyempre, uyat-uyat sila sa mga gadget nila, iba na ginapindot nila. Siyempre, ilang mga hampang din ang mga tananawon, di ba? So, mo na siyang apektado man ang pagtuon sa aton ng mga kabataan. So, hopefully, sa pagbalik sa old school calendar year naton, in 2024-2025, ang aton ng school calendar, mag-aumpisa July 29, 2024, to April 15, 2025.
aton yung mga pinalangga dira nga wala pa makaparehestrong aton nga Comelec Chair George Garcia. Nagambal nga mayara kuno sang 4.2 million nga na delisted or nakuha sa may listahan sa mga valid nga manugbuto sa paraaboto naton nga eleksyon 2025. So kinahanglan sa aton yung mga pinalangga madelist man lang kamo kung mayara kamo sang 2 consecutive nga eleksyon nga wala kamo makaboto. Kung 2 consecutive nga elections nga wala kamo makaboto, kakas ng inyong mga pangalan dira. So, butang balon, maparehestro kamuliwa. So, muna siyang ato niya, Comelec, ang nagahingyo sa inyo na magpaherehestro, mayara kita sa resumption of voter registration. So, diri sa may Santa Barbara, ha? Tub-tub sila, by the way, Saturday. So, kung may mga opisina ka mo, pwedeng-pwedeng ka mo Sabado, mga kadto, Monday to Saturday sila, from 8 a.m. to 5 p.m. Bukas ang ato niya, Comelec, Santa Barbara, para sa luyag nga magpa-rehestro liwat. Para sa ato niya, para abuto niya, eleksyon. Anyway, 31 minuto sa nagliga sa takan ng alas 11 sa aga. Wala na ginakon sa shampoo, mga pinalangga ko, mga sunod na. Huwag yun anay kung utupod kay huwag yun lari di atras. Tama yun, taanay nga ako yung mga pakaisahan. Dira, oh. Joy, si Trujillo. Mabagulang man nag-abot, pero man nagbabalik na sa US. Kagang akon man yan. Mga pakaisahan, Sundia family. O, makilit anay, ito buwas. Check natin kung mayara kita sa shampoo buwas. Makilit anay. Kaya si Pakas sa Joyce, kung nga pa Santa Barbara buwas, para magkuha sa resolusyon din sa may munisipyo. So anyway, sa aton yung mga pinanaga nga nagupod sa aton yung programa, salamat kids sa inyo. So wala kita sa bisita boss, pero check naton. Mas mayara kita sa pambitar kami ng aton yung Municipal Agriculture's Office na change ng schedule nila from Thursday, naging muna siya nga Wednesday. So bantayan ta, mayara kita sa Pampang 2024 LGU Santa Barbara dito mag-compete sa may Banwasang Leon sa Biyernes para sa may basketball kag volleyball. Check naton kung may tempo kita, i-cover, i-document naton ina para man mayara kita sa mapakita sa aton nga mga pinalangga man nga mga pumuli sa Santa Barbara with regards sa Pampang 2024 sa aton nga Second District Congressman Michael B. Goriceta upod sa iyang atiayon si Dr. Cathy Goriceta. So ang aton nga Pampang 2024 sa Second District Municipalities or Intertown Sports Competition tugtog inisya sa May August 16 or August 17. Anyway, wala nagkikita sa shampoo. Basta man kita magkilibati sa ating programa Radyo Pisina from 10:30 a.m. to 11:30 a.m. Kung nara si Ugan Lardi atras, kung nara 12 noon dangat ang aton nga programa. So sa ngalan sa aton pinalangga mapisan, maalam mo lang doon yung Mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, kag sa man kay Vice Mayor Biloy Makino, nga pwede perte man ka-aktibo, kag sa mga miyembro sa ato nga sangguniang bayan, hindi ko sila may isa-isa, ay kadamog sa ila. Thank you good sa inyo, kag sa man sa mga empleyado sa LG Santa Barbara, kag sa ngalan man sa amon nga Station Manager, Ugin Boboy Sukal dito, nga leave niya subong, good luck lang boss sa imo, kag subong man. Di na to music. Ito na, magiging siya may music mo. Sa mga Santa Barbara noong sa nagupod kayo sa aton subong, Canteen Girls, sa may Kadagmayan Norte, Kailangga Violanga, Layalanga, Loisa, kung sumang Kailangga Luing, thank you, Gid, sa inyo. Kaya short orders lang manamit, Gid, dira sa may Marinas Eatery. Marinas, Pansit Molo, Gutuhan and Eatery. Kaya sumang Nicole's 888 Laundry Shop sa may N&B Building sa Tubangan sa Santa Barbara National Comprehensive High School. So, basta man kita tama kilibati para sa Radyo PC na kong si Ugyun Zoyla Cordero. Magkasunod na, Ugyun Nanay Kun Udo Pudkay, Ugyun Lari Diatra. So, station nandiri sa 16.7 ISFM Santa Barbara.